Yeah, you know I have that someone who's very far right now, that I can even kiss her, hug her, show love to her. Now I really appreciate it. So, here we go. Sa pagkalugay na wala tagang kitanay, pero maulat nila kuya sa imo inilay. Sa imo pagkakot, pero sumong nilalangan ay maistoryahan ay sa YM, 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 sa YM. Sa pagkadugay na nga wala taga kitanay, sa pagkadugay na nga wala ka sa ako na luyo, pero ginaantos lang sang ako na balasyagon. Biskan mo sakit pa sa ako nga tagikusuon, o kinday ko sano ka pa bala maabot. Kay ikaw tama kalayo, dapituon hindi ko malabot, pero sa subong salamat kay may online nation. Yes, this is what you call the modern day communication. At least makita ko ang imo nga matahong, ang imo guwapa kag maputik nga nawong. Hinday na lista ka, hinday na lista ka, pero magamit lang taan ay sang ginagawa. At least makita ko ang imo nga nawong sa webcam. At least makita ko ang imo nga nawong sa webcam. Sa pagkalugay na wala tagang kitanay, pero maulat nila kaya sa imo inilay. Sa imo pagkakot, pero sumong nilalangan ay maistoryahan ay sa YM, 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 sa YM. Kaya ako nadumduman sang ari kapadi, hindi malimtan ang so special memories nga gatapik sa akong ulo. Buday kung ikaw wala, ako nga ginawish na magbalik ka na. Kay ako nahidaw nagkit sa imo matamis nga halok. Ang imo nga presensya dayang ako na pangayo, pero anunta kay ara kada ari ko di. Yes, I am still Mr. B to the P, and you are still my baby. Biskan ara kita subong sa long distance relationship. Hinday na mista ka, hinday na mista ka, pero magamit lang taan ay sang ginagawa. At least makita ko ang imo nga nawong sa webcam. At least makita